Sa number 4, may 21,000 na ka mga senior citizen at tigayon nakabaton sang ayuda nga bugas. Inkumpirma ni Atty. Martigo, Secretary to the Mayor, nga 21,792 ka mga senior citizens ang tigayon nakabaton sang unang hagna sang libre nga bugas sa Bacolod City. Ini kabahin sa programa sa Gobyerno Nasyonal nga sa Bagong Pilipinas, bawat bayan makikinabang. May 94 million pesos nga pondo ang Bacolod City para sa among proyekto, kag tuyo sini nga mahatagan sang napulo ka kilo sang bugas ang mga senior citizen nga nagaedad 65 pataas nga wala sang may ginabaton ni social pension. Base sa records sa syudad, yara sa masobra 36,000 ang mga na-identify nga mga beneficiaryo para sa among programa. Sa karon, may kapin sa 15,000 ka mga beneficiary ang wala pa makakuha. Suno kay Go, may mga unclaimed na bugas, bangod iban sa mga senior citizens ang wala makahibalo nga yarang ilang ngalan sa listahan. Apisar sini, gid pa siguro sa syudad nga ilagid ihatag ang bugas kutob sa mga nalakip sa listahan. Ginulat na lang sa syudad ang nga makaabot ang dugang pagid nga mga bugas gikan sa Gobyerno Nasyonal agud masugudan ang ikaduha nga hagna sa distribution.